Ginkan sila ni Iloilo City Mayor sa trenyas ang klase sa buong adlaw sa tanan nga level pampubliko man kon pribado nga mga eskwelahan bangod yara sa idalom sa signal number 1 ang sudad. Sa ginrekomendaan sa Iloilo City Emergency Operations Center, magapaday ang klase pamaagi sa alternative delivery mode of instruction. Sunod sa Facebook post ang alkalde, ini isa katikang o kung pamaagi agad masiguro ang safety sa mga estudyante kag mga manunudlo. Naibalawan nga may mga eskwelahan man sa palibot sang sudad nga ginbaha rason nga mangin mabudlay para sa mga estudyante kag manunudlo ang ining sitwasyon. Sa probinsya naman sang Iloilo, ginkan sila ang klase sa nanaytuhan nga mga banwa bangod man sa epekto sang bagyo. Sa 1st District, wala sang klase sa Oton. Sa 2nd District, sa Alimudjan, wala sang klase sa preschool level. Sa Banwa naman sang Leon o levels, wala sang klase. Amo man sa Pavia, San Miguel, New Lucena, Leganes, Zaraga. Amo man sa Badjangan, Kabatuan, Kalinog, Gaglambunaw. Sa 4th District naman, wala sang klase sa Dueñas, Anilaw, Banate, Barotac Nuevo, kag Dumangas. Amo man sa Banwa sang San Dionisio, Ahoy, Balasan, Batad, Carles, Concepcion, Estanza, kag Sara. Oras sa Bombo Philippines Standard Time. 11 minutos makiligad sa Lasay sa Aga.